Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Do kasan ulang. Do hindi ako makapatinga. Nga boyfriend ko na si Daniel. Do hindi ako makapatinga. Nga maka-boyfriend ako sang blind pariyo niya. Nadumduman ko pa sad to. Sang una kami nga nagkilalahay. Nadumduman ko pa. Gatawa ko bala sa imo, day. Ay, ang buhat na lang gidyo, ah. Girl, kakapoy na balas ang sigilakat diri sa mall. Kagina pa kita diri nagalibot-libot, duway man ta sang gimbakal. Ate, ano man nabing bakal naton? Kaya may kita sang dakong a kwarta. Oh. Ay, tsakto lang tayo iyang maglantaw-lantaw. Oh, nagasalakit na yung bagtak ko. Ay, day, hindi ka magproblema. Arang malabyan ta, oh. Ay, hala. Uy, may blind massage gali diri. Oo, mapamasahe kita, anay, dira. Ati, oo. Ay, gusto ko gid magpamassage. Ay, yan nagapalanakit ng akon likod. Labi na gid ang akon balikawang. Ay, maayong aga. Mapamassage kami kung tani. Oh, Migo Daniel, may customer ka, imo subong. Oo. Hi, ma'am. Good morning. Good morning, man. Mapamasahe ako, sitting lang. Ini palang likod, ulo kag gamot. Amo ng half body namon, ma'am. Ano ning nabatsyagan ko man? Nga do, nanamian ko ni sa iyahaw. Ay, kanami gali si mo magmassage, no? Ha? Ay, hindi gid man, ma'am, ginahimo ko lang tanan agad niya. Nga, no? Agad nga, madula ang nabatsyagan mga stress, ma'am. Do, hindi ka nakahambalaw. Ha? Do, hindi ko mapamintangaw. Pwede ko bala mahibalaan ang ngalan mo, ma'am? Ha? Catherine Magbanwa gali, Ha? Ikaw? Ako gali si Daniel Pineda. Ano balay ni nabatsyagan ko man? Subong pa lang ako nagsalasala sang iambal ko sa customer. Kadamo naman sa mga nanging client namon diri nga mga babae. Nga mas manami pagani sang tingog sang sa iya. Pero subong lang ako daw hindi makahambal kung siyang kaistorya ko. Do, naglinong ka na dahaw? Ha? Ano abi ma'am kay nagakonsentrate gid ako sa pagmasahe sa imo. Hindi na lang bala, ma'am. Kaya hindi man ko maistra. Estudyante pa lang, kuya. Catherine na lang yung tawag mo sa akon. Daniel. Okay. Okay, Catherine. Ay, nako. Kumadumduman ko lang. Makayuhong gid ako. Ay, Catherine. Day. Lola? Abi ito anang nagapanok-tok ba? Oo, Lola. Doon nagadali gid siya eh. Oo. Ari na, abrihan ko na. Sino bala? Daniel? Kamusta ka na? Kat? Daniel, hindi ako makapati nga.
Nga, ka na sa tubang ko. Gat, ako ini. Paano ka nakakadto diri? Kag basi kun... Hindi ka magkabalaka. Lola? Amoy nang ginhambal ko sa imo sang nagligad nga ipaskwa ko sa imo nga malipay kagad. Lola? Oo. Ginpakanto ko ako na... Ano natabo sa imo, la? Wala. Ang siling ko, ginpakanto ko na si Daniel para... Mag-home service kay lola mo. Ano? Oo. Nagtawag siya sa clinic nga gusto nila ko na rin magpa-home service ni Sir Miloy. Malipayon kagad, no? Malipayong gid ako katama, la. Salamat. Siya. Sige, handaan ko anay ka mo siyang pamahaw. Lola? Mag-istorya anay ka mo dere. Salamat, lola. Malipayon ang iban. Magpungko ka diri sa tupad ko, Kat. Okay. Kamusta ka na, Ga? Okay lang ako, Ga. Malipayon ako sa tagsa makita ko mga messages mo. Kag nasadyahan ako kung magtawag ka sa akon. Ako man, Ga. Abi mo, namiss ko gid ikaw. Hindi ako abi makagwa diri permi. Gido po matsyagan ko. Dumi nagabantay sa akon. Base ang mga marites sa tupad nyo, Ga? Ikaw tarso ka gid. Kay wala ako nga magintugunan si mama kag si papa nga magbantay sa akon. Labi na gid ko magwa ako diri. Hay nako. Kadamo adaan sa mga mata sa palibot. Kag hindi lang ina. Do hindi na sila magsalig kay Lola Basyang. Sugod lang ina sang naghigugma na si Lola Basyang kay Lolo Miloy liwat. Gani. Ginuyatan mo kamot ko. Malipayon gid ako nga. Nakaupda na kita liwat subong. Pamatsyagan ko. Nagkumpleto gid ang adlaw ko. Kag nangin malipayon man ang bag-ong tuig ko tungod kaupod ko ikaw. Wow! Abaw si Lola sa kusina. Nagayom-yom gid sa ato, no? Kay balo akong malipayon na siya para sa aton. Gani, kuntani. Permi na kita makakita, nay. Siguro, permi na kung magpa-home service permi si Lola mo. Salamat gid kay ikaw gid ang nagkadto diri. Oo, kigin request na gid ako. Kamusta galing ang kamanay ninyo? Okay lang, pero kung kaisa, medyo mahina gid. Kung hatagan lang siguro sa tsansa nga, permi ako diri makakadto, kag makapamasyar sa imo. Gusto ko gid nga ipabatseg sa imo nga, ikaw kag ikaw lang gid ang palangga ko. Palangga ko man ikaw. Sa piyak sa aton sitwasyon. Bisan madamo sa nagakontra, kag hindi magpati. Nga ikaw gid ang ginpili ko, apang gusto ko mahibalaan mo nga. Madamo man sang gwapo sa palibot, pero ikaw ang pinakagwapo sa tagipusoon ko. Aba, Kung hatagan sang tsansa, ipakigbato ko gid ang pagigugmaanin naton, Ga. sa tamang panahon. Wow! Sa pagkita na natong liwat, kalipayang nabatyagan, nagkapitik ining atong dugan. Ang imo nga mga yuhom, among nagbihag sa akon. Ikaw gid lang ang akon nga inspirasyon. Sang pagkita na naton liwat, kalimayang nabatyagan, nagapitik ining atong dugan. Ang imo nga mga yuhom, among nagbihag sa akon. Ikaw gid lang ang akon nga inspirasyon.
Agay, kadamo gid sa imo sa nabalaan. Ano habi kido ka seryoso na gid sa imo eh. Siyempre, basta gugma, diragi man tiya seryoso. Oo. Ako, amo man sina. Seryoso ako sa pagpalangga ko sa imo. Abaw, si Lola Basyang kag si Lolo Miloy, nagauyatay na sa kamot. Tuod? Oo, kaswit sila lang tawon. Gusto mo kita man? Weh, Padayon lang kamo da ah. Lola? Ara lang kami din nagasuporta sa inyo. Lola, may nalipatan ka gid. Ano? Anong nalipatan ko? Nalipatan mong pamahaw la. Papasensya. Lola? Hindi ko di makahalin. Nga ano, Lola? Kaya hindi ko di pagbuyan ni Miloyo. Oh, inday nga matahom. Nabihag mo gid ang akon balat yagun. Tani atagan mo sang paglaom. Nga ang gugma mo akon man nga maangkon. Ah. Okay.